Ariel and Father Francis, yung mahay na daw po sa Itugabos. Mayong buntag Dumaguete City, mayong buntag Negros Oriental, mayong buntag Pilipinas. Magandang umaga Ariel, magandang umaga Pilipinas, maayat-ayat na aga probinsya kag Antique. Para sa komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita. Live gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sa matungtuod nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad May Durias. Para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalagad. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends nga nakatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Roxas kag sa 71 tanan ka mga parokya kag mission stations sa bug-os nga Arkidiocese sang Capiz. Ginatamyaw man naton sang maayong aga ang tanan naton nga mga kauturan nga kutob malabutan sang aton nga pagpangalagad, ilabi na sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate. Syempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sang maayong aga sa aton mga suki nga mga tagpalamati, ilabi na dira sa Teodoro Arsanas Trade Center, sa mga talipapa diri sa syudad sang Roxas kag sa bugos nga Capiz, ang may mga commercial establishments nga nagapamati, nagatutok kag nagasubaybay sa mga programa sang 88.1 Spirit FM Roxas. Good morning mga kaalagad. Syempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa aton nga mga kauturan nga mga drivers, aton nga mga jeepney drivers, tricycle drivers, truck drivers kag bisan pa ang may mga pribado nga mga salakyan nga kaupod kita sa pagbiyahe sa kada adlaw. Good morning mga kaalagad. Kag sa aton nga mga kauturan sa ilang nga mga panimalay nga ginakakat na sa sining nga mga tinion nagapreparar sang pamahaw, nagapreparar sa pag-asikaso sa aton nga mga kabataan kay tungod may sulod sa eskwela kag may opisina, samtang nagapamati sa aton nga programa. Good morning mga kaalagad. Nagapangalagad ng programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa ton official Facebook page nga 88.1 Spirit FM Roxas, subong man sa aton YouTube account kag syempre mabatian ninyo ako live sa lilisuan sang inyo mga radyo sa 88.1 FM band. Subong nga adlaw sang Martes, Setyembre 16, 2025. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Roxas, ini ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako ang inyo tagpalayag ini sa Alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Ano balaban ang mga balita nga aton paghatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad. Yari na ang aton nga mga headlines. Sa balita nasyonal, Presidente Marcos napilian si ex-Justice Andres Reyes bilang magapamuno sang independent panel nga magaimbestigar sa mga anomalya sa flood control. Sa duga nga balita national, Senator Marcoleta nagpahayag nga hindi kinahanglan nga magbalik ang mga diskaya sang kwarta agud nga mangin state witness. Mga balita sa Western Visayas, balitang regional, syudad sang Bacolod, formal nga ginlunsyar ang Mascara Festival 2025. Samtang Arkidiocese sang Haro nagahinyo sa mga Ilonggo nga magupod sa Setyembre 21 sa bugos nga pungsod nga protesta batok sa korupsyon nga the trillion peso march. Sa mga balita lokal, balita diri sa syudad sang Roxas kag sa probinsya sang Capiz, handog ng Pangulo ni Presidente Marcos nagpalabot sang libre nga mga serbisyo kag suporta sa mga Capiznon.
Sa dugang nga balita lokal, gobyerno probinsyal ginpasidunggan ang mga mangunguma sa selebrasyon sang ika-15 nga Farmers Day kag Agri-Trade Fair. Sa ato naman balitang sports mga kaalagad, anay boxing world champion nga si Ricky Hatton nagtaliwan sa edad nga 46. Sa aton nga balitang showbiz, pamilya de Guzman magaupod kay Vice Ganda kag Nadine Lustre sa MMFF entry nga Call Me Mother. Kag sa balitang Veritas, Radio Veritas Asia naglunsyar sang Laudato Si Film Making Contest. Nabatian mga kaalagad ang aton nga mga headlines. Bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sang aton ginpanglinyada nga mga balita. Sa sininga tinion, ibaluon tadanay ang pinakaulihing nga update tuhoy sa mangilakat sang panahon subong nga adlaw diri sa aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa aton Spirit Weather Update mga kaalagad, yari ang report sang DOST Pag-asa nga gin-issue alas 4 kagaina sang aga subong nga adlaw Setyembre 16 tuig 2025. Alas 3 kagainas ang aga mga kaalaga nakita ng isa ka low pressure area nga ginabulubanta iara sa 460 km west sang Coron, Palawan. Samtang isa pa ka low pressure area ang ginabulubanta nga iara sa 190 km east northeast sang Huban, Sorsogon. Ang low pressure area magadalas ang maginalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob ilabi na sa Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija, Quirino kag Nueva Vizcaya. Samtang ang trough o kunang ikog sang LPA ang magadala naman sang maginalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga mga pag-ulan kag pagkidlat kag pagpanaguob sa Metro Manila, Mimaropa, nabiling nga bahin sang Central Luzon, Calabarzon kag the rest of Visayas. Samtang padayon nga nagapekto ang easterly sa nabiling nga bahin sa portion sang Cagayan Valley nga magadala sang maginalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob. Samtang ang southwest monsoon o kanang hanging habagat mga kaalagad ang magadala naman sang maginalumon nga kalangitan nga may scattered rain so kung lapta-lapta nga mga pag-ulan kag thunderstorms sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Barm kag Soxargen region. Ang easterlies magadala man sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers kag thunderstorms sa Ilocos region kag Cordillera Administrative Region. Sa nabiling nga bahin sang Mindanao, lauman ang maginalumon nga kalangitan nga may mga isolated rain showers kag thunderstorms tugas ang mga localized thunderstorms. Para sa aton nga temperatura mga kalagad, 30.3 degrees Celsius ang aton maximum temperature nga mabatyagan naton alas 11 karon sa aga. Samtang minimum temperature 24.5 degrees Celsius nga nabatyagan naton alas 6 kagaina sang aga. Nagbutlak si Haring Adlaw alas 5:45 kag magatunod ini mga kalagad alas 5:57 karon sa hapon. Para naman sa aton regional forecast diri sa probinsya sang Capiz, lauman ang maginalumon nga kalangitan nga may mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob. Aton nga temperatura at minimum temperature 25 degrees Celsius, maximum temperature 31 degrees Celsius. Aton nga hangin mangin mahinay tubtub ka sarangan, samtang aton coastal condition mangin makanay tubtub ka sarangan. Samtang sa weather forecast mga kaalaga diri sa syudad sang Rojas, lauman ang madubong at chance sang ulan. Sa aga mayara lamang mga kaalagad sang 5 to 8% chances of rain. Umpisa alas 7 tubtub alas 12 sa udto. Samtang magataas naman ang chances sang pag-ulan, umpisa alauna sang hapon nga maging 49 tubtub 87% na chances sang pag-ulan. Nabatian mga kalagad ang aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Oras natong mga kalagad, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa aga. Sa akon nga pagbalik, bantayan na ninyo ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos sining mga malipot kag importante nga mga pahibalo. Sa bahay, sa eskwela, sa opisina, the best itong kabarkada, Spirit FM. The best pa rin.
land, thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's a name you'll know. JP Orleans, JP Orleans, watch your happy future grow. Build on trust in all we do. Dream it and we build it for you. Your perfect home is waiting with JP Orleans. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Masakit ang kalawasan, gapalanakit ang ulo. Grabe ang stress, may vertigo, dysmenorrhea kag kung ano-ano pa. Mga kaalagad, hari ng sabat sa imo nga problema. Panagang Herbal Oils. Mayara ini sang nagkalain-lain nga varieties, kasubong sang peppermint oil para makarelax kag makapadula sang stress. Fever nut oil para sa lagnat, flu kag dysmenorrhea. Pure citronella oil bilang natural nga insect repellent, kag labigan oregano oil para sa stress, vertigo kag migraine. Panagang Herbal Oil. Sa imo pagkinahanglan, panagang ang imo masaligan. Ang panagang, produkto sang Sea Farm sang Barangay Kayrohan, Bingawan, Iloilo. Panagang Herbal Oil. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. CNN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:15 sa aga. Ang ini nga time check ang buylog nga ginadulong sa inyo sang JP Orleans Realty Development Corporation. Kag mabalita nga inyo mabatian, ang buylog naman nga ginadulong sa inyo sang Lawaan Petron Superstation. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National. Ginhingadlan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Lunes si Anay Supreme Court Justice Andres Reyes bilang pinuno sang Independent Commission on Infrastructure kon ICI nga magaimbestigar sang bilyon-bilyon nga balor sang anomalous o kon mga maanomalya nga flood control project.
Si Reyes ang magapanguna sa panel kung sa din ang iban nga mga miyembro among Anay Public o Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson, SGV Country Managing Partner Rosana Fajardo bilang miyembro, kag Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor kag investigador. Una na nga nangin presiding judge ang Court of Appeals si Reyes. Sunod sa presidente, isa ka hukom sa Malawi nga tion si Reyes nga may maayo nga record sa pagkatampad kag pagkamatarong kag maayo nga record sa pagmangita sing katarungan para sa mga biktima. Magluwas sa ICI ang Senado kag ang Kamara naglunsyar man sang ilang kaugalingon nga mga investigasyon sa isyu sa diin pila ka mga kontraktor kag mga engineers ang nag-akusar sa mga mabalidha nga nagabaton sa mga bayad para sa proyekto sa pagkontrol sa baha. Lakip sa mga gintag sa ginaligar kickback scheme among pakaisa ni Presidente Marcos nga si House Speaker Martin Romualdez kag Representative Zaldico. Una na ang ginpermahan ni Marcos ang Executive Order No. 94 nga nagahatag sa ICI sang gahom sa pag-imbestigar sang flood control kag iban pa nga mga proyekto sa infrastruktura sa sulod sang napulo ka tuig. Ang panel ang otorisado man sa pagpatigayon sang mga hearing, pagsubfina sa mga testigo kag mga dokumento gikan sa mga sangasang gobyerno, pag-free sa mga assets kag pagrekomendar sa pagbaton sang isa ka tawo bilang isa ka state witness. Sa dugang nga balita national, ginpahayag ni Senator Rodante Marcoleta kahapon sang Lunes nga iya atubangon si Justice Secretary Jesus Crespin Remulla sa isa ka payag nga kinahanglan ibalik sang mag-asawa nga mga deskaya nga sa Daysara kag Curly Deskaya ang kwarta nga ila nakuha gikan sa ginaaligar mga anomalya sa mga proyekto sa pagkontrol sa baha agud mangin kwalipikado bilang saksi sang estado kon state witness. Nagapanindugan ng senador nga ang pagbalik o kun sang mga nadula nga kwarta hindi kinahanglanon sa idalom sang Witness Protection, Security and Benefit Act o kun kilalaman bilang Republic Act 9 o kun 6981. Ini nga kasuguan suno kay Marcoleta nagabutang sang partikular nga mga kinahanglanon para sa isa ka individual nga mabaton sa Witness Protection Program nga iya ginsambit nga wala nagakinahanglan sang restitution. Kun ang pagbalik sang kwarta isa ka kinahanglanon suno kay Marcoleta nagpautwas ini nga dapat ang mga pamangkot kung sino ang magabayad kung paano mahibaluan sang gobyerno ang kantidad sang kwarta nga dapat nga ibalik. Sanday Curly kag Sara Deskaya ang ginlalagway sang Philippine Center for Investigative Journalism bilang hari kag reyna sa mga proyekto sa pagkontrol sa baha matapos ngang ila kumpanya na kag joint ventures ang nakakuha sang 31 billion pesos nga proyekto sa mga flood control humalin tuig 2022 tubtub 2025. Liwat nga ginpangapina ni Marcoleta ang iya rekomendasyon sang immunity para sa mga deskaya nga nagasiling nga yara na sa korte hindi sa mga katapos sang Senado ang paghukom sa mga sinumpaan nga testimonya sang mag-asawa. Para naman sa iba naton nga mga balita sa Balitang Regional. Opisyal nga ginlonsyar sang Setyembre 13 ang 2025 Mascara Festival nga gintalana para sa 19 kaadlaw nga selebrasyon humalin Oktubre 1 tubtub 19 sa isa ka hotel sini nga syudad o kung sa syudad sang Bacolod nga nagapakita sang paglaki kag paghiliusa bilang panguna nga tema sini. Nagpanguna sa aktibidad si Bacolod City Mayor Greg Gasataya kaupod ang festival organizer sini nga tuig ang Bacolod Gugma Foundation kon BGFI kag nag-unveil sang opisyal nga tema sang festival nga One Smile, One City, One Heart. Ang ambahanon nga ginsulat ni First Lady sang Bacolod nga si May Gasataya ginpakilala bilang paagi sa isa ka lyric video nga nagapakita sang espiritu sang pagkamalig-on, bugal kag pag-ululupod nga ginaragway sang maskara. Nang emosyonal naman si Mayor Gasataya sa iya welcome message samtang gindumdum sini nga natabo nga fire tragedy sa barangay 27 sang Setyembre 12 nga kung sa diin masobra 200 ka mga balay ang nasunugan. Sunod sa iyang insidente, nagpahanumdum sa mga Bacolod noon sang ginhalinan sang maskara nga natawag gikan sa krisis sa industriya sa mga asukal kag isa ka trahedya sa lansa nga nagtilaw sang kabakod sang syudad. Ginatagan pagtamod ni Festival Director Rodney Meets Ascalon nga ang maskara 2025 gindisenyo nga mangin inklusibo kag ginatuytuyan sang komunidad. Pila sa mga highlights sang festival ang electric mascara kag ang school and
barangay street dance kag arena competitions nga natalala sa Oktubre 17 tubtob 19. Ang gobyerno sang syudad ang maghahatag naman sang subsidiya direkta sa mga nagapasakop ng mga eskwelahan kag barangay sa dingging kumpirmar ni Mayor Gasataya nga nagapadayon ang preparasyon para sa nasambitan nga mga helikopter. Sa iba naton nga balitang regional, nagpanguwa sang rallying call para sa mga Ilonggo si Monsignor Meleton Oso, ang Director sang Haro Archdiocesan Social Action Center o JSAC, nga magabuylog sa bugos nga pungsod nga trillion peso march sa Setyembre 21, isa ka coordinated mass action nga ginatuyo sa pagpakamalaot sa pagpangawat sang pondo sang publiko kag ang nakagamot nga kultura sang korupsyon sa gobyerno. Suno kay Monsignor Oso, nagasapol o kanagsapol sa iya ang mga nagkalain-lain nga grupo agud ma-finalize ang counterparts sang Iloilo sa nasambitan nga marcha. Ang protesta nga kadungan sa anibersaryo sang 1972 martial law declaration sang diktador nga si Ferdinand Marcos Jr. o kon Sr. ang mangin sentro sang entablado sa People Power Monument sa Quezon City nga may dungan nga pagtililipon sa mga probinsya sa bugos nga pungsod. Gindayaw naman ni Monsignor Oso ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP sa pagpagawa sang mapaskog nga pastoral letter sa korupsyon sa pagkontrol sa baha nga nagalaragway sini bilang isa ka opisyal nga gamhanan nga pahayag sang simbahan nga nagapabakod sang moral nga pagkinahanglanon sang protesta. Ginsulit naman ni Archbishop Medifil Billones sang Haro ang panawagan sa mga obispo nga nagapaandam batok sa makatalagam nga normalisasyon sang korupsyon. Si Monsignor Oso sa pihak nga bahin ang nagpabutyag sang pagkadismaya sa nagapadayon nga mga pangusisa sa Kongreso nga nagasiling hindi makatarungan nga ginpili nila ang mga kontraktor samtang ginluwas sang mga politiko nga nagabulsa sang kalabanan nga pondo sang publiko. Liton kita mga kaalagad sa aton nga mga balita diri sa probinsya sang Capiz, balitang lokal. Kadungan sang malapnagon nga pagselebrar sang kaadlawan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang tinalikdan nga adlaw Setyembre 13, ginpatigayon sa ikaduwa nga tinion sa probinsya sang Capiz ang handog ng Pangulo serbisyong tapat para sa lahat. Ang programa nga ginihiwat man sa bugos nga pungsod ang may katuyuan nga maghatag sang kompleto kag libre nga mga serbisyo kag bulig. Isa na diri ang probinsya sang Capiz nga may masobra 900 ka mga kapisnon ang nakabenepisyo subong nga tuig. Lakip sa mga naghatag sang bulig nga national agency sa mong Department of Trade and Industry o kon DTI nga nagpanagtag sang napulo ka mga loan certificates nga may kantidad nga nagabug-o sa 4.9 million pesos. Department of Agriculture o kon DA nga naghatag sang bulig sa 400 ka mga mangunguma sa bulig pinansyal nga naglabot sa 4.8 million kag 143 ka nga mga indemnity checks. Subong man ang Technical Education and Skills Development Authority o CONTESTA nga naghatag sang suporta sa 264 ka mga benepisyaryo nga may kabugusan nga balor nga masobra 1 ka milyon ka pesos. Department of Labor and Employment nga naghatag sang 272,000 sa 49 ka mga kapisnon sa idalom sang programa nga kadiwa ng Pangulo. Naghatag man sang dugang nga suporta ang Department of Agriculture paagi sa paghatag sa mga negosyo sa idalom sang Livestock Economic Enterprise Development o LED program sang ahensya sa mga kooperatiba kag lokal nga panguluhan sa Banwa. Ang LGU dao ang nakabaton sang 1 chicken multiplier farm nga nagabalor sang 3.8 million pesos. LGU Cuartero ang 1 goat multiplier farm nga nagabalor naman sang 4.6 million. LGU Dumaraw nga 1 cattle multiplier farm nga nagabalor sang 4.5 million pesos. Asosasyon ng mga magsasaka sang San Pedro Pontevedra Capiz nga may 200 heads of swine fattening nga nagabalor sang 5.2 million pesos. Agkabugaw Multi-Purpose Cooperative nga may 1 duck multiplier farm nga nagabalor sang 3 million pesos. Capizeño Association of Young Farmers nga may 1 stingless bee production farm nga nagabalor sang 1 million pesos. Barangay Timpas Women's Association nga may 1 ka chicken multiplier farm nga nagabalor sang 3.8 million pesos. Tapas Native Chicken Raisers Association nga may 1 chicken multiplier farm nga nagabalor sang 3.8 million pesos.
Cuartero Employees Multipurpose Cooperative nga may 1 cattle multiplier farm nga nagabalor sang 4.5 million pesos kag Integrated Farmers and Livestock Growers sang Mambusaw ay sa ka-hauling truck nga nagabalor naman sang 3 milyones pesos. Sa dugang nga balita lokal, ginpasidunggan kag ginpasalamatan sa gobyerno probinsyal sa pagpanguna ni Governor Ferdinand Castro ang kapisan kag pagtinguha sang mga mangunguma sa pagbulig sa gobyerno nga matagan sang pagkaon ng mga lamesa sang tagsa ka pamilya sa ginhiwat nga ika-15 nga Farmers Day kag Agri Trade Fair sa Zubiri Zim sa Banwa sang Dao sang gintalikdan nga Sabado, Setyembre 13. Ginatagan man sa importansya sang gobernador ang mga dunang manggad sa mga kadagatan kag kadudaan nga bugay sang Ginoo kung sa din ini o kung din isa sa mga nagapalig-on sini amo ang mga mangunguma. Samtang ginpanugyan man ni Governor Castro nga palig-unon pagid ang mga kooperatiba sang mga banwa bangod madamo pa sa mga abuton nga bulig ang iya ginatimikasan pareho sa mga makinarya para mapasanyog pagid ang pagpanguma sa probinsya. Nang ikabahin sang nasambitan nga aktibidad ang pila ka mga opisyales sang gobyerno probinsyal, Mayor Jose Jimbo Baruela sang Dao nga mo man nagpanguna sa nasambit nga aktibidad kag iban pa nga mga opisyales kag konsehales sa mga kabaranggayan sang nasambitan nga banwa. Dire-diretso kita mga kaalagad sa aton nga balitang sports. Nagtaliwa na sa edad nga 46 ang British boxer nga si Ricky Hatton, isa ka anay 2 Division World Champion suno sa anunsyo sang World Boxing Association sang Domingo. Gintawag nga The Hitman si Hatton ang nagdaog sang WBA, IBO kag IBF Light Welterweight titles kag WBA Welterweight World Championship sa sulod sang 15 ka tuig nga professional nga karera antes magretiro sang tuig 2012. Magabalik kuntani si Hatton para sa kahiwatan sini sa Dubai sini nga tuig. Wala na ibaluan kung ano ang ginhalinan kung rason sang kamatayon apang sunod sa report sang Greater Manchester Police na sapwan ang bangkay sini sang Domingo sa isa ka address sa Hyde sa naaminhan nga syudad sang England. Sa ato naman balitang showbiz, ang mga Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition housemates Sanday Clarice Guzman, Mika Salamanca, Esnir, Shuvi Intrata kag Brett Manalo nga ginatawag Pamilya de Guzman ang nagsugod na sa pagfilm para sa palaabuton nga Metro Manila Film Festival entry nga Call Me Mother. Ginpaambit sang lead star sang pelikula nga si Vice Ganda ang balita sa social media sa unang nga adlaw sa taping sang Pamilya Guzman. Ginpakigbahin man sang direktor sang pelikula nga si June Robles Lana ang snapshot sang Pamilya de Guzman sa Instagram stories nga nagdayaw sang ila pagpasundayag sa una nga adlaw. Ang mga fans online ang madasig nga nagpaputsyag sang ila kakunyag sa nasambitan nga balita. Ang Call Me Mother ang pagabidahan ni Vice Ganda kag Nadine Lustre. Kag sa aton nga katapusan nga balita sa Balitang Veritas, ang Laudato Si Care for Creation nga paindis-indis sa film making contest ang nagahangkat sa tanan nga maghimo sang malipot nga pelikula parte sa palibot kag klima. Sunod sa pahayag sang organizers gikan sa Radyo Veritas sa Asia nga ang paindis-indis nagatinguha sa pagdala sang kabuhi sa mensahe sang 2015 nga encyclical ni Pope Francis nga Laudato Si nga nagapanawagan sang dinalian nga aksyon sa pag-amlig sang aton planeta. Dugang pa sang RVA sa ang Asia nga ginalakipan sang nagkalain-lain nga mga kultura kag mangananon nga biodiversity, nagaatubang man sang grabe nga paghangkat sa ekolohiya, lakip ng pagpangutod sa mga kakahuyan, polusyon, pagbag-o sang klima kag pagbakwik gikan sa mga natural nga kalamidad. Ang mga entry sa paindis-indis ang ginalauman nga makakuha sang kinagaugali nga katahom sang rehiyon kag sa mga pamahog nga ginaatubang sini. Ang tema nga Laudato Si pag-atipan sa pagtuga naghatag pagtamod sang pagbag-o sang ekolohiya nga nagapalig-on sa mga komunidad nga maghimo sang mga tikang sa pagbag-o sa pag-atipan sa palibot. Ang mga paindis-indis bukas sa mga individual nga manughimo sang pelikula, mga estudyante, Ministeryo sa Komunikasyon Sosyal, mga organisasyon, parokya, mga eskwelahan kag iban pa nga mga institusyon bisan na naman nga nasyonalidad apang ang pelikula ang dapat magtutok sa konteksto sa Asia. Spirit Morning Balita.
Kag nabatian mga kaalagad ang kaundan sang aton nga mga balita nga gintipon sang 88.1 Spirit FM News Team subong nga adlaw sang Martes, Setyembre 16, tuig 2025. Sa tanan nga nagupod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag padayon kita nga magadulong sa inyo sang mga importante nga mga balita kag komprehensibo nga impormasyon buwas nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico Dini. Sa pangalan sang aton station manager Reverend Father Mark Granflor, kag sa aton technical partner aton technical director Alagad Mingming Wego. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Alagad Mahi Durias para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga mga kaalagad, ka God bless Pilipinas. Sa mga pinalang